Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sunod patrol magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Pagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! My God, I hate drugs. Aksyon! Night Patrol! Sa liwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga na muntag palabati region-wide, mga palangga kita sa nabilin isa ka oras, 22 minutos, karon nga adlaw, Martes, Petsa 2. Petsa 2, bulan kita, kung bulan kita sang Hulyo, adlaw nga Webes. Sa kinandan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton silingan news team, aton sini nga correspondent. Sa liwat naman nila sila pagdurong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blotter entry, aton sini kapulisan, Central Southern Cag, Northern Negros. Of course, ang aton sini mata kag durunggan oras sa kagabi ang aton sini nga patrol na to crosswind patrol kay na panagalambiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod, ato naman liwat nga bantayan, ato naman liwat nga himulsuhan, amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon sa nanuman nga mga eventualities from where the action is. Para si Action John Diaz liwat nga magabalik, magaresponder back to back sa aton nga piloto. Was-was lang ko namay, area lang ko mais. Importante, way lang Malaysia, aksyon, papang, Nixon, tahong. Ang pagbantay naton sa News Center, pang Webes edisyon, buylog nato na puwersa ni Aksyon, Dale Salazar. Of course, ang atong siling mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Henry S. Pulgar. Back up diri sa aton nga IT expert J.M. Baikin. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Tarok, Ciudad Sagbago, ang puwersa ni Broadcast Engineer Bernie Villacanas, ang Batang Suway.
Sa kinahanglan ang inyo sinialagad, ang inyo siningang Kurman Action Right Patrol Program Lunes Tub-Tub Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ako sa labilin isa ka oras. 20 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Karon nga kagabihon may mga porsyon sang Bacolod nga magulugal-umon, may mga parte sang aton sini kalangitan nga naga pulo pangilat, kung kaysa nagatupa ang manipis, kung kaysa madamol mga ulan sa pila ka porsyon man sang aton sini syudad sang Bacolod. Sa mga nagapadayon pa sa pagbiyahe, extra lang nga paghalong likawan tagid ang aksidente sa dalanon. Kung wala malang sang emerhensya, hinay-hinay lang para makaabot safety sa destinasyon. Ang aton nga makapulisanti, of course, sa ila sining ginahimo masami kon gabi ang pagpatigayon sang pulis sa Visibility Patrol Saturation Drive, kabahin sang pagpatuman naton sa curfew for all. Alas 10 pagpatak, curfew na sa Bacolod. Pagkatapos ini until 4 o'clock karon sa Kagahon. May mga utod makita gihapon nga nagalapas sang curfew. Nagbayular sa Executive Order number 38. Karong kalabanan sa nagabayular ari sa Executive Order number 35. Ang wala pagsuksok sang face mask kag ang wala pagpractice sang ginatawag nga social distancing. Importante man ang proper hygiene para lang nga malikawanta ang ining padayon. Wala untat nga nagawalda-walda kag nagarandadi nga COVID-19 nga kung kaisa ti amo na siling Copermi, makibot lang kita sa iban nga banwa, sa iban nga syudad nga may mga panibag-o naman nga biktima sang COVID-19. I-report inadugay ni Action Roger Gutib kay damay duha naman nga positibo didto sa syudad sang Cadiz. Hopefully diri sa syudad sang Bacolod hindi nang lang magdugang pa, pero ti amo na siling kung kaisa hindi tagid malikawan. Amo na sa aton nga mga PUMs, please ang inyo pag-insyende, ang inyo paghangop, pagbinuligay. Ang importante sa tanan, disiplina kailangan para ating labanan itong COVID-19 sa Pilipinas. Amo nang pinaka-importante ang liyabi, disiplina. Hindi lang tayo magpasino-sino. Kaysa subong nga panahon, wala pangilala si COVID-19, bata ka man o kontigulang, matambo ka man o kon maniwang, laon balo kag binayaan si COVID ara nagalantaw sa imo. Kung hugot ang imo ginatawag nga pagpractice sang health protocol, hapos lang gid magtapik sa imo si COVID-19. Pero kung may ara kita panaming katulad sang social distancing, pagsoksok sang face mask, kag ang proper hygiene, hindi dali-dali makapenetrate si COVID-19. Again, ginaremind nato ng aton nga mga tagpalamati, wala pa sang vaccine nga katapat ni COVID-19. Amo
Amo na sa aton nga mga LSI, sa aton nga mga OFW, ara nakasentro sa inyo, ara nakasalalay sa inyo. 1, ang inyo pamilya. 2, ang inyo kaingod. 3, basi bilog nga barangay. Tungod sa imo sini kapabayaan, tungod nga imo lang kaugalingon ang ginalantaw, wala na sang iban nga basi may maigo pa, then ato bangon gid ang ginatawag nga konsekwensya. Amo nang ang aton nga mga pumuluyo sa mga barangay na edukar na gid man sa ginatawag nga COVID-19. Amo na permi sulit-suliton ko kung may mga nagalabot dira sa inyo nga sa paglantaw nyo bag-o halin sa iban nga lugar, please palihog pabalagid ang concern ninyo nga mga barangay official. Hindi tanan nga hulag ninyo aton mabantayan, pero kon kamo nga pumuluyo mangin serbi mata kag dulungan sining COVID-19, hindi na ini maglatom pa kag maglapta sa aton barangay tungod sa inyo kabigilante, tungod sa inyo kapisan nga kamo mismo nagaulikid sa ginatawag nga ikayong lawas, hindi lang sa inyo kundi sa pakibilugan ninyo nga pamilya kag kaingod. Remember, isa lang sa inyo pamilya ang may COVID. Tanan kamo kundi malason biktimahon. Kag kundi malason kamo nga pamilya bilog biktimahon, waay swerte ang tupad balay nyo. Matapikan man tungod sa inyo ka irresponsable sa pagbantay sang ginatawag nga COVID-19. Kung ginahimo ini sang gobyerno, initanan para sa aton kayuhan, hindi lang para sa imo, kundi pang kabilugan. Amo na nga kita nga pumuluyo, again and again suliton ko, bantayan ta ang aton palibot. Report sa inyo barangay official, i-report sa inyo nga mga BHERTS kung may mga tao nga nagalabot na sa paglantaw nyo halin sa iban nga lugar nga wala mag-agi sa ginatawag nga health protocol. Ayos, mga rejoinder lang ina. Kag mga panugyan nga kon kaisa, laing giman kuno ko may painchindi sa imo. Laing giman kuno kon kaisa nga may remind sa imo. Sang sa wala nagid. Kaya mo na siling sa aton nga makatigulangan, ang hurobaton nagasiling. Ang kalipaton unay sa tao. Pero kung may nag-remind, at least makapangaman ka sa anuman na trahedya. Action Radio Philippine Standard Time, las 9:49 na. Kung si Police Captain Elmer Bonilla pa, ang akon amigo mapisan ng hepe sang station number 6, niya aksidere kung maghambal ka, daw parehas lang, nga binalaybay ka, boga binalaybay ka. Sutir gini si Captain Elmer Bonilla, ang mapisan ng hepe sa station number 6, nga bakod pare sa imo sini nga binalaybay ma. Aba, binalaybay. Di pare mga kwala na. Namig man ko isa ko hambal ka bala nga naga-rhyme, no?
Ito isa malingaw ka man. Ay, puwerte. Oh. May gabi dira sa bilog nga puwersa. Sa kapulisan sa station number 6. Sa ini sa mga hepe nga ginasaligan tas, Captain Bonilla. Kay isa lang ka tawag sa cellphone, isa lang ka text. Pag may info ka sa iya, matik, action agad. Ayos, ayos! Ang unang kabayan sa aton sa pagpangalagad, ginadulong sa inyo sa kalawan sang Santon Plus Herbal Capsule. Muna mga tigululan ho. Uso ang dengue fever. Nagabulig ni ang Santon Plus Herbal Capsule kahit papano sa pag-normalize ang platelet. Anti-dengue man yun. Ang Santon Plus Herbal Capsule. Naga-prevent pa ini sang diabetes. Nagabulig pasanag sang aton mata. Of course, nagapabakod sang aton sininga immune system. That's why nga daw tumar kita Santon Plus Herbal Capsule. Mabakal sa bisan diin lang aboktika sa Bacolod kag Negros Occidental. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon Radio. Para nga hindi ka naman makaangkon sa ginatawag nga kidney stones, kaya nagabulig di sa tapna, tumar ka man, kung inom ka man adlaw-adlaw, sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Kaya kung nag-inom ka adlaw-adlaw sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, way labot nga nagabulig tapna, nga makaangkon ka sang kidney stone, ginapaayo ya pa ang imo sini nga pagpangihi. Bali amo ni siya ang nagatinlo sang aton urinary tract nga ginatubuan sang kidney stones. So ano pang ginahulat mo? Inom kita adlaw-adlaw, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. That's why sa iyo sini nga pamanaklon, ayaw magkalipat, lista ha, para hindi ka malipat. Tandaan gidangalan, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 9:53 na. May nabilin pa kita nga bali 7 minutos antes kita magapangot sa takna nga alas 10. Unang kabahin sa atong sininga pagpalaga, i-check tang atong sininga Patrol 2. Ang atong sininga Crosswind Patrol. Kamusta honta ang sitwasyon sa Metro Bacolod sa Marte o Webes nato sininga pagpangalagad. Ibaluon ta kundiin ang ila destinasyon. Nano ang dalagan sa Bacolod as of broadcast time. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon Radio. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Dari si Aksyon, John Diaz sa Patrol. John, may gabi. John Pescarin. Kuti-kutita, bumubusi-busilak. Pero ari na sila. Sino nang bulubusilak? Ari na sila. Sino na sila kumukotitab? Ang paborito ni Papa. Sino na? Ang lugar nga ginakatabi pa. Oh, abi ko may ara sa nakitaan nga mayong lawas. Ati daw Lugar galiya, lugar nga lugar na ako. Ati diri Japon sa may area ni Police Captain Elmer Bonilla Sa nga area, nakikalapad na. Along Rosario, it's may bangga, diba Lupisayna, kasunere ka o? Rosario Lopisayna? Rosario Lupisayna, dampe. Oo. Then, May ano daw? May tinagbukas na ang mga bar. Nagbukas na? Oo, bukas na sila gawin. Higpat-higpat na ganit sila nga Ito nagkapila ka beses, kami maglabay, magpulit sa ginasublan siya ng lawa-lawa. Dahil sirado pa man na da, subong bukas na? Ang lawa-lawa, sarado. Ati, anong bar na da ang bukas? Ati, ang tabok yun na, meron da nga in.
Oo. Sa ulunan niya, may harap pag bar, videoke bar. Ah. Kabalo ka sarado, kahit di sarado, kin man ang pertahan, kin sarado, ni luxury rec, na makitaan mo ang refleksyon sa sulod, nga nag-iga, gumubusi-busila, kumukot-kotita. Alam mo, may nag-parking sa guway, tiga kuluwa-kuwa, magro-tsimpo, makay na mainom. Galagay inom da? Oo, Sa may nagabulubusilak na da? O, may haragid, no? Sa mga piladri ka, mga bukas na dali, nga mga elimnan sa area ni Police Captain Elmer Bonilla. Oo. Even lapit ka rin sa, di ba, sa may balay, dampi ni Mayor, di ba? Mayor Bing? Oo, sa may Rosario, dampi. Haraman? May haraman, Bukas na, nagiinom mo? bukas na. Ha? Bukas na? Bukas na. Okay. Kain na mainom sila. Damo kami. customer? May customer. Pero hindi kita mo. Damo-damo man. Social distancing. Ati, aras, budlay man, actually, kakuloy-layo, mag-inom-inom mo. Hindi, gamay lang bla. May haragid, Hindi no? lagi mag-ipinganay, medyo distansya gamay. O, may haragid na sunod gid Manila, no? Eh, parang sige-sige, ang ilad ang kalingawan. Karon kung hindi sila mag-social distancing, basi masitaan sila din ni Captain Bonilla karon. Mo na tanay ang bakot. Oo. Ngapate, buwan ka, bilang Police Captain Elmer Bonilla. Ara siya ka pamati siya. O, kapamati sa gani, no? Aha. Managin mo, no, okay, para away gid sa balakay. Kabalo kong patrol nila doon, tumatog ginagalimbiyong. Oo. Galing kay iba na balak, kabalo ka, ang mga malaligyan, nga kangay, sa bago lang na binukas. Oo. Ginamaximize gini nila ang tiempong Oo. makaganar sila, no? Oo, bisan paano? Bisan paano, may mga tsanggi, gani kay na nga medyo bukas pa. Mm. May isa ko ka timbre dira, sero. 10, paglabay naman bago lang. So, may 10 na gino. May mga bata, bala sa may areas ang Gonzaga, Lupisay, extension, Black Sinenek. May ano da? May mga bata nga gampang sa kilid ng dalan. Oo. Ito mga pulo, guro kabilog. Ito nagampang na bilang slipper game na nasakay. Mga gagmay nga bata, ito rin pero ba, mataral sila sa kilid ng dalan, nabigro nila, kaya wala ba magkalabay nga salakyan na. Turutaway naman mo, kaya ay naging salakyan nga biyahe. Yung mga taxi nga nagabiyahe, nagaparking nga ibang kaluluoy, kaya wala may pasero, arada sila sa may Pertad Black Sinerek. Oo. Nagaparking na sila, no? Anyway, may kabilang dra sa may Glenwood sa Division, bra. Oo. Ang ilang gwardya, particular tunog sang ilang radyo. Sa radyo, makul ginapamatian nila mo. Saan din naman? Ano ganun nga barangay na ng Glenwood. Alihis? Alihis, Alihis. Alihis no? ko bang silingan? Alihis, actually, Rick. Alihis? Alihis Di na. na nga kuan lugar? Dari along sa may... Sunod, basta hindi ko ma-particular sa exact street. Glenwood? Oo, i-check ko na. Glenwood? May Glenwood. May Glenwood subdivision? Yes, yes. Okay. I-check ko ang exact address. Magputong ko kita exact address. No? Tultulan ni GM ang Glenwood kasi sa nakakadto na sa sauna. Ilapit na sa inyo balay? May kamala nila? Ang Glenwood, hindi layo kasi GM sa kuling niya. Kuling kasi, niya. Dahil sa may sa lugar ni Kapitan, Kapitan, Lady Glass. Oo. Alihis. Alihis Kasi ni na. GM, alihis ko na. Oo. Kaya nakakadto na sa sauna ko nung sang wipe sa sauna sa aksyon radyo. Di ka bulo basket na sa mo. Hindi Gapulo pa nga na sa sauna basket. Kaya nakita ko sa sauna daw one time mo. Gapulo pa nga yaw sa panguyap? Hindi yaw ba basket gidya eh. basket. Gabulo basket sa wipe sa bula sa aksyon radyo sa una. Okay. Noon sa sauna gabulo basket. Kapangayaw sa sauna da kwan. Pangayaw bulo basket. Pulo postanay ang ginagmay. Pulo pabalhas. Kaya ka balo ka basta. Dala na pa kung buya kung may haray. Di balo ka kasi ko basta si JM. Duwala na kabutang mong. Kundi basketball. So, Dala na gani tanana. dala Kasi siyempre kung may ka mang basket, siyempre damo ka sutor, damo ka kwan vlog idol sa imo. Ay, hindi ito malipot sa ibalot. Ang dumay, kasi tsura lang, di ba pilit siya mo? Ati, kung sa mga barahan, pamatay 5 pairs ni si GM mo. Kaya mo nang kung magbulo basket ni siya. Sa una, kung nag-concentrate sa basket, gusto subong nga sa PBA. Oo. Galing kiti, siya nag-concentrate sa basket mo. Di ko ako nag-concentrate. Sa linya din na lang kuya sa IT, kasi Aksyon Radyo, doon masikat pa kuya sa PBA mo. Di ba, doon ka balaslan, bukod di sa aksurat. Niya doon ako pa rin kabalasla sa Aksyon Radyo nga nagsikat kuya. Animan. Kita ka ko to sa Isabela daw, ako lang to yung ginatupukas ang tao kiti. GM, mara ka sa Aksyon Radyo, ti pag-greet naman dabi. Subong pagitingan ng motor pagitabi? Ate, amo na nasako ng randade, kawalda-walda eh. Amo! Kapibigay ng motor, mo, pero may ginapagwapo, abaw. Great na naman ka, bibigay si Ruben Tampos. Kung hindi lang silingabing
Hindi, malaing nga mag-angkas. Adlaw-adlaw, may mangkas di si GM. Gani, magigiti sa buong bido ka puwasan, ay kay ano dan bawal pang kasanay. Oo. Hindi ko sa bagay, kasanay to, okay pa man subong ah. Ito magkasawa lang. Hindi ah, pwede na guro, bisa hindi ka magkasawa ah. Beskin wala label. Oo ah. Oo, Hindi ah. pwede gali. Okay, tidawagin ko na na, temporaryo, anay nga ginuna, dula anay. Dula danay. Oo, Ati sabong ka ko pala dun. ka ang pulis, okay naman namang basta may mabalan, may mga tagipusuon man isla. Mga pulis nga kapos ang injindihon kung explikaran mo lang mayo. Sinti man isla. Hindi ka lang pinilosopos, pulis kay tumbalay kay Gani, kung magsabat ka lang kag mag-explikar ka lang gusto, ang pulis ni ginetiga ah. Oo, mugid. Oo. Kung sila mo si Jempo, hindi nakapangkas, bisan wala label. Oo. Okay na, makapangkas na sa ano. Oo ah. Basta kapag great si JM kay Sir Ruben Tampos lao. Oo, ano ko no? May gabi na ko no Sir, ba ni JM Sir ah. May plano naman sa kabuhi ya. Beke naman ko no, beke naman. Mamatay na sa bang Sir, may gabi Sir. Kay Ma'am Susan, ang Guara. Ginaman ako dito sa Ma'am Susan Guara, bla. Ti ayaw ni retired police colonel nga Celestino Guara. Oo, bako ma'am, kung magabi, mati kag Saxon Night Patrol. Para matamiyawan ka namon, para madula, bla stress mo kag Relax ka na. Oo, te. Sige, kay tikis, hindi gid man ko magpula, pero may time yung gapulaw ko. Hindi ka balo ka, subong nga panahon ako sa temprano, pero alas 8, alas 7:30 sa opisina mo. Sang aga? Oo, kay sa LTO, siya na sa may licensing bay. Siya nag-issue da? Oo, ang pinakadamo, subong nga hindi rehistro. Gaginutok niya sa licensing, temprano, panada sila. Gawad na lisensya? Gawad din sa bla. Kung may mga violation ka, daragid ka to siya mo. Tiyan mo lang nga temprano, may mga penalties, daragid na siya, lamisa. Lagi na siya, tanan. Kompleto, pero ginambalang ko sa tikimafis, upod-upod, kamang kumitimpo. Daw mo si Sir Guara, may available matong ginjiw May bago na si Sir Guara nga Fortuner daan. Todd? Oo. Kita ba? Ara na bago ng Fortuner ni retired Colonel Celestino Guara. Sila mo to ni Sir retired Colonel Tan Langit to? Sila to? Sila man? Sino? Kaning migo mo sa Bilamonte, bla? Bilamonte? Ito ka ba pakilala mo sa korop doon sa Ginji? Si retired Police Colonel Armando Tumong Banwa. Oo. May Fortuner man asa. Sila ni retired Colonel Placido Hintulio. Sila Hintulio, yung tinapta ko pag ginaya. Oo, nagwapo mga salakyan nila. Kaya tawhay na mo, retirado na. Medyo... Enjoy life na nasa lalabong. Enjoy life. Oo, Kita mo si Colonel Hintulio, pulo panguman na lang. Oo. Engineer naman sa. Uy, sus, mga mayo kabataan ni Sir. Sir, may gabi na kay Ira, sir, batch ko na mong... Batch mo sa no? Sa no? Upod kami, Nag-obra na sa subong, no? Engineer na. Gani, di sa subong man na destino, si Sipalay? I think, dudiktom na mo. Sipalay, no? Kung engineer ka nga sa gobyerno. Kay kompleto ang benepisyo. Gani, assurance na yan. Oo, lifetime na ya. Hindi na makakasi mo. Oo. Pag ako magtaas, pag-pistol. Ate, matamat lang na, May plantilya lang available yan, pero Gani, patang kag palangga mo, bra mo. Basta para matiner kagid. Matiner kagid, sigurado. Para magdugay kagid, no? Sa sabong at simpo, daw, naging man sang trabaho nga hindi mabugat mo. Depende na isa pagpalangga, bago pagkaprisar mo sa obra mo. Maling gabi man kay Raymond Legazpi Pineda sa nakalota, kapamati man, no? Ay, salamat gid, sir. Amo rin sa katuan to nila? Ni sino? Ni manager ba sa nakalota? Okay. Dani man gabi da si mo, nagsimpo pamilya ka, monitor sila ka nagapira. Monitor gid sila. Monitor gid sila sa Good. Kailan ba ko ba yung pagting kilat? Nga to ka di nagotik, to na to strict sa bayan nga porson sa ang probinsya. Sa Tabok? Sa Tabok. Dari sa to niya, namin itong panimpo. No, may mga bituon. May bituon. Nakakaina daw sa Temprano, pag nag-trutality. Subong namin yung pinimpo na tunok sa nireko. Huwag nagkagulugalom, gidbla. May mga bituon, kita makitaan, kirami, sa itong kanangitan, medyo matulutinaw man. Pero baan kita kaina, kaya binatol, pwede ka paang sa panahon, kag magtipon ng galom, ka mabuong ulan, bla. Nakita hindi rin nato mabaktan, kaya usually ulan ka tipo, buong kabuno, kagaon mo. Hindi mo mapakta na. Ano kagaon nga dahil kisa? Alamok-mok, tulog mo, kung pilam lang magbuo ang ulanaw. Yes. May gabi lang kali-hari sa may galibot naman si Sino? Si
Kapitan Madeline Diaz. Si Kap Madeline Diaz, hara, galibot. Pagkasta mo ni oras alas 10. Oo. Malibot ni saya pati ding... Kuan sa, ganit patrol man sa. Oo, ganun. Sa kay Toto Lito Hipaya da mayang gabi kagay Idol Albic Poy Hinulan. Gabi sa inyo tanan, no? Ga monitor man siya. Si Lito Hipaya kag si Idol Albic Poy Hinulan. No? Si Kapitan niya, kabantay, pag resaksyon na kido siya naging assignan ni Mayor kuno nga mabantay, diba sa regional hospital, diyo? Oo. Puntos ka nang nag-trending na resaksyon radyo nga nagapila na akong kagahon nga nabalaba, da? Oo. Isa nagabantay, dara nga kung magmakita niya nagapila, tawagan niya na pulis kay Pakwaon, kaya i-transfer sa isa ka lugar nga mahandungan. Oo. At iyang bako, ikaw mo di, ano ka di ba, patrolya ka man mo ni Uras. Oo. Balik Kapitan na mo ginakaya ni Sona, nasa sa gripot, di ko na di sa akong lugar daan. At yung baka dalibot ka pa, no? Pwede, karoon nga gabi man, at madala nun, liga, natin, wala man sa salakyan ka na bahay. Amo ni Oras, so nakita na nato, no, mga wala labot sa Police Visibility Patrol. Nagapanigayon man sang checkpoint ang aton ng mga kapulisan sa naglainahin ng mga area. Police Secretary Master Sergeant Gani Ibakuli, wala sa station number 4. Oo. Kita doon na mo nag-conduct checkpoint sa area of visibility or responsibility rather. Abang karoon ni gabi, bako timo duty, di sir, pero di si Sir River naka-on standby, no? Oo, sino? Ati si, di ba, deputy na si Sir Bakuli mong sa station 4, yung bala si Police Major Charles Rivera, naka-standby lang, no, station. Standby for action? Oo, standby for action. Kaya galibot na sa action like naman. Patrol naman. Di si Sir Bakuli naman nagkakandak sa mga checkpoint ng iban pa, no? Sa season 1, no? Baka man sila karoon yung gabi. Season 2, pag nabanito namon, naging istoryana, yung mga katugina ka mga kapulisan nila, sila nga mga plano na madras area nila, no? Bilang sa patrol car season 2, do kagabi si Salvacion, sinasubong on duty, dras patrol nila. Si Sir Francisco, hindi? Si Sir Francisco, station 1. Station 1 ang si Sir Francisco. Sa Mudyo, na. Sa season 1 yung patrol car mong CJP, season 10, wala pa ko ito kabisita naman balik kay Sir Kulanag ba? Sir Kulanag, Ano masari mo to Sir Kulanag? Kumusta to sa? Nakadto ko to ng ligad. Gali ka kuan bala to kahulong doon sa lugar ni Major Kulanag, Oo, doon na-instill naman tong disiplina man sila area. Di mayo man to kayo to sa galing ba ko sir, doon nagmayo nagidlawas sa diyaw. Ate, ko yun siguro. Di ang bako ka, basta ka bala ko akong destiny nga ginatawag. Ang pinata ka, tatlo sa Gani. Destiny na panawag sir, no? Dahil naman na, ang pinakaling sitwasyon diri sa itong ginagaptaan mga kagsyon po dahil kita ka nagalambihon sa pinakamadalanon palibot sa sulat. Bantayan karon ang detalye nagdilagsanay kay nang pinaiya kanila subject sa bypass operation. Naglabot sa nakasunarik sa tangkungan, tinaglamotsak sa Rene, naglamotsak sa Igko kag sa Lamawan digtong subject sa bypass para lang madakpan mo lang kaya pag dilagsanay wala may nagbuntag nga tiniruhay. Ambal na basta ambal ni Agent Bamboo karo mabatian nyo na. Pidiya? Pidiya. Ano ni Special Enforcement Team gudla? Set gid ambal mo ning tao nga madulutan log man tigil lantaw namon sa may area di mong Tita product pan gid siya? Ati kay na bali Sir Bamboo hindi na bala na magdilagsanay ti ambal sa agent man lagas man niya. Ubos na gurubina siya. Oo, ti amako mo kung ang season 2 pa pambalon. Amo ning do may pinaka sabi ko lang na do hindi mo gid maharap pa klase man nga personality. Nagulugabunan ko sa mga aswang. O dumamo na. Kaya naging dakop na to sa do ila siya Japon na. Kasi kita Japon na. Sa bungog ya? Doon sa bungog ya. Kagi naman ni dakop pa? Huwag pa. Pag ulan Oo, galing kay Tito dako-dako kita mo reklamo na sa area ko no. Ati nagdispan ng pideya galing kay Tito pagdakpan na kayo na naglapot sa tangkunga kundi puno sa ka. Puno sa kalunang? Puno sa kalunang. At ibot na si Dako po si Cerebra. Manang wala sigin tapukan to katangkong kapidiya. Ano man, pagkita mo na karon ang picture lang ipasa ko po, nga activity kayo nilamban na to. Baka binayang, way na mo nagyan sa iban, doon nagyan din na mo siya. Sana madami na kami detalye sa inabalita magkakso, pila magiging magsabalita ng tipon sa patwag samtang kinabalaan nga lang biyong sa pilaman kamadalanon. Karoon nga kagabihon, pero sa totoran magkakson tandaan, isa sa mga rason sa pagtugas sa balakihan sa lawas mong paguyang ko ng pagluho, ang aton immune function, ang mahigko nga kolon, kagang hindi regular ang pagpagwas, ang higko sa aton lawas sa may dako nga papel sa pagbabaas ng aton immune function. Ang dapat iwoon simting ginamang mga kakson, pabaskukon kagpasan nyo ko na,
inyo naman nga immune function na paagi sa adlaw-adlaw nga paggamit sa Super Fiber. Super Fiber, the fast-acting colon cleansing product aprobado sa FDA Philippines. Nadulupang ito makaaksyon, bakbakal sa Super Fiber. Ini mismo mahimo mabakal sila naman ng klinika. Life Extension Clinic na amtang sa GA7 building tupad gilamang sa DHL. Patunga sa Dalang Burgos, Cagalo, Lacson, Sunat, sang Bacolod. Nagsaton man mga kaagson COVID-19 naton sa gapon kinaproblemahan siniman yung atin all. Ang aton ikang lawas, ang aton manggad, kag dapat kinaton tipigan mga kaagson, kanilikawan ang mga balatian, sakip na mga bukol-bukol sa aton karawasan. Agod manikawan, ang iningaton nga problema magtumara sa madagad lang mataran. So, Santon Plus Gold, tanda ng alan, gold mga kaagson, Santon Plus Gold gid lamang himugikan sa kanilang herbal extract para mabuligan ang aton lawas, raming tinar, mabakod ang aton resistensya, malikawana, ang nanuman ng mga balatian. Mag Santon Plus Gold mga kaagson. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa patrol sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat gid Aksyon na John Diaz. There you have it, live report sa Patrol 2. Crossword Patrol, sitwasyon sa Metro Bacolod. Balikan tanan si Aksyon John Diaz sa dugang niya sini. Natipon nga mga aksyon na balita. Ang report na Aksyon John Diaz, ginaduro man sa iyo sa kalawan sang Evergreen Herbal Capsule, ang pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal supplement. Nagabulig limpyo pabakod ka nagabalansi sa sistema sa aton sining alawas. Ang sekreto pa sa Evergreen Herbal Capsule, ang sobra ginabuhinan, ang kulang dugangan. Ano bala ang kulang kadapat dugangan nga nagaresulta sang nagkalain-lain nga balatian? Ang kakulang sang vitamins kag minerals. Of course, vitamin A, B vitamins, vitamin C, vitamin A, potassium, iron, calcium, magnesium, zinc, kag iban pa. Ang Evergreen Herbal Capsule, aprobado sang BFAD. More information, ikayong lawas dulot sang Evergreen Herbal Capsule. Pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call. Cellphone number 0910-126-4595. Pagkitaon nyo lang si Doc Crespin Hico. Ang Evergreen Herbal Capsule, mabakal sa Parmasya Bago City Public Market, Surgeon Pharmacy, Bago City Public Market, Botica Sandria, Kawayan Negros Occidental, Dangkalan Drugstore, Barangay Dangkalan Ilog, kag Mid Plus Pharmacy sa Kabangkalan City. Magtumar sa Evergreen Herbal Capsule adlaw-adlaw ang katimbal ninyo sa ikaayong lawas. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Antes sa mga report na gikan sa ato siring nga mga correspondent, standby sa report ni Aksyon na Roger Gutiv, standby sa report ni Aksyon na Stephen Tamon Forte, standby, Aksyon Percival Villamor, standby. Unang abat sa aton sining greetings. May gabidira kay Romo Pasaporti alias Kalbo. Ara na siya nakatutok na sa aton sining pagpangalagad. Toto Samuel Castillo Ermita dira sa Banwasang Valladolid. Nagapaurok-urok na. Maninoy Maing kagay Maninay Chari Salvacion. Tamya ko lang ang pamilya Lindao, Sarsino, Bolhano, Teves, Mahilio, Torrillo, tanan taga Isabela, alin kay Ati Bolhano. Nagabonitor man sa aton ang Isabela PNP sa aton sining pagpangalagad. Salamat gid. Check attendance lang si Sir Jigs dira sa La Carlota. Sa mga Agrocom Security Force assigned sa Santa Clara, Ronald Policarpio, James Vivanco, Jobert Cardinal, Jojo Giharo, Jerry Pedrajas, Marcelo de la Cruz, Henry Caspi, alin kay Greg Perdigin, ang Panamyaw. Ginatamyaw taman dira sa Dubai. Ara, nagalantaw sa aton siningan live streaming si Toto Neljan Chua upod kay papa niya French John.
Papa mo ni Toto Neil John. Chua, si Prince John. Upod ni Papa mo. Upod ni Papa mo kung si Papa mo ni. Si Prince John. Aratas Toto Neil John kwan. Chua sa Dubai. Nagalantaw sa atong sininga live streaming. Si Sir Edwin Pinida dira sa New Jersey. Galantaman sa atong sininga live streaming. May gabi dira sa imo Sir Edwin Pinida. Sa mga taga Central Maaw, si Maria Girly Abad, arama nakatutok sa atong sininga pagpangalagad. Sa Hermelinda Homes Mansilingan, Pamilya Awing gamonitor man sa aton. Halin kay Sammy Roger Awing. Sa kay Maria Lorraine Hipalano Di Maraye. Sa kay Mami Elsie Vera, Bradjit Dilag, Toto Buknoy, Josel Veri, nagapaurok-urok gid sa aton sininga pagpangalagad. Dara sa Carmela Homes, Mandalagan, nagapamati man sa aton si Manilin Alvarado Baido. Si Tam Jones Morporte, aragaliwa. Aki sa Vergara, maayong gabi, kay Toto Marlon si Monyo Cortesa. Biboy, ara, gapaurok-urok gid. Ang pamilya Malaka, nagatutok gid, siling ni Elizabeth Malaka Gamala. Kamya ko lang ang bilog ko nga pamilya, alin kay ni Carlor Pixio Jr. Si Ruther Kirk Lorenzo Olmido, check attendance lang. Si Tark Nirak Tahang Langit, Madam, good evening. Ang gabi dira kay Toto Ed Lumugdanga. Nagapaurok-urok man. Sign on to sign off man si Erna Valyota. Sa Barangay Purisima Malapla, Dennis Richard Tibor Roma. Alin kay Ray Jan Tan Villalun. Araman si Nonoy Gimapang, check attendance lang. Tamya ko lang akon amay Nolasco Amoruto. Dito sa Ila, Lukutan, Arlene Amoruto. Check attendance lang si Lauro Espena. Tamya ko lang akon pamilya sa Barangay Gomez, Pontevedra, Idway, Trafangco, kag Parcon. Ari kami sa Quezon City. Josephine Trapangco ang nagatamyaw. Sa Barangay Balabag, La Carlota City, mga Force Multiplier, La Carlota City Chapter, mga kuanini, mga Unitide, Kif Ako, Force Multiplier sang La Carlota. Nagapaurok-urok gid sa aksyon na Night Patrol. Hindi man kompleto ang gabi nila, no? Si Idol Albic po Hinolan, kag si Lito Hipaya, ara permega pamati sa aton nga broadcast. Salamat gid. Sa kay Agustin Torres, dara sa may DC2 Alihis. Si Melanie Bernas, check attendance lang. Sa Barangay 1, Pamilya Fernando kag Mamba, hello lang dira. Alin kay John Mark Fernando. Sa kay Ams Iscarilla, mayong gab-igid. Sa Silay City, alin kay Toto Lito Hipaya. Lens Iskora, mayong gabi. Aljan Ilagan, iya nga promosyon as regular teacher. Siling ni Julius Ayungon. Sister ko sa may Sitio Bita, Cadiz, Anabel Garcia, nagatamyaw. Kay Torres Julius da, may gabi ha. Nagapaurok-urok kita. Pamati sa aksyon na Night Patrol program. Sa kay Mr. Mrs. Ribelo Matalubos, kag Hilito Blanca and family, ga-monitor gid sa La Carlota City. Alin kay Michelle Blanca Matalubos. Always gid nga naga paurok-urok. Advance happy birthday kay Tita ko Roselyn Cabrillos Gayuba. This coming July 5, balin kay Inday Rona Travarihida, kay Tatay Ted Rihida, magaliman kay Baby Yuki.
Ayos. Sige, i-check ta na mga report. Nagikan sa ato sa correspondent. Unang report live gikan sa area sa Cadiz City. Unang report ni Aksyon Roger Gutib. Natipo niya sining mga police report, blotter entry, record of events. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Radio. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Action Radio. Action Night Patrol Field Report. Yari sa Aksyon Roger Gutib, line number 3 sa report. Jer, good evening. Jer, please come in. Yes, actually right, mayong gabi kag may gabi sa aton mga ka-aksyon sa karon nga gabi sa aton man nga mga balita na mga official sa mga entry sa kapulisan dire sa may siyudad sa Cadiz. Action direct isa ka wanted person ang tingay nga manakop sa mga natapo sa kapulisan sa idalom sa pag-supervise mismo sa Chief of Police Police Lieutenant Colonel Robert Mansuito alauna sa 45 takna sa lamang nga hapon gin serbihan sa mandamiento de Risto. Naginisyo sang korte si Bonifacio Olimba Itanaid. 65 anyos sa gidad na siya. Senior citizen na. May asawa, residente sa Casina Bayabas, Barangay Daga, Siyudad sa Cadiz. Sa ginpatikain nga pag-serve sang warrant of arrest. Nagin-isyo sang MTCC sa Siyudad sa Cadiz. Ini ang kaso nga direct assault. Kaya sila nga ginaatubang sa dalom sang Article 148 sang Revised Penal Code. May criminal case number 8142 kag in-issue ni Honorable Judge Juan Francis Ginepras, ang presiding judge sang Municipal Trial Court in City sa siyudad sang Cadiz nakapit sa Marso 11, 2020. Ang ginarekomendar nga piyansa sa sining suspect 38,000 ka pesos kay panagot sang korte. Agod nga inisya aksionerek masangkon sa iya sini nga temporaryo nga kahilwayan. So sa karon si Tatay Bonifacio ang yara pa sa bahin sa Pente Custodial Facility tungod kay inisya action erek ang wala pa man baka diyansa. Sa dugang naton nga mga balita kag mga informasyon sa siyudad sa Cadiz karon may dugang duha ka mga COVID patient nga positive. Isa ini ka kunin duha puro tanan mga LSI sa aton sini nga nakuha nga report nga salihin ang COVID patient number 6 kag number 7 ang nagtugang accelerate kag may ara na pito tanan ka mga positive diri sa siyudad sa Cadiz sa COVID-19. Pero ang report kasi duwa sila naka-recover. Ini palibag ko nga karon lang diya nga hapon kag ini lang July 2 sa matagwa ang resulta sang ila sini nga swab test kag ini sila ang nag positibo. Isa ka 28 anyos nga babaye kag ini siya local stranded individual rin sa Metro Manila, asymptomatic, nagatrabaho dito bilang household helper kag nagabot diri sa tong June 21. Ako nag-decide sa mga police sa June 21 kaya travel siya sa aeroplano sa June 23 nakamot diri sa airport kaya swab test sa airport mismo and then gisugat sa kamot diri nga local DRRM and gidala sa St. Andrew Park Place sa amon diri nga isolation center. July 2 subugid nga adlaw nagbuo ang iya sini nga result sa RT-PCR nga nagapakita nga ini siya ang positibo sa sini nga COVID-19. So, ini naman karon nga patient number 6 again transfer na dito sa Provincial Healing Center sa may Banwa sa Ibi Magaluna. May isa pa din sa COVID patient number 7 nga 66 anyo senior citizen na ini nga babayi. Isa man siya sa local stranded individual aliman sa Metro Manila kag asymptomatic man ini. So, sa report
nagabiyahe man ni siya sa tong June 23, nag-abot man din kag swab test man siya sa airport. And then pagkatapos man nga senaryo sa gapong isugat sa among local DRRM, kagindala na po diri sa amon nga isolation center sa St. Andrew Park Place sa may barangay Tinampaan. Kahina gid lang nag-abot man ang gwa ang yes nga result na pakita man nga positibo siya sa COVID-19. So ini siya may ara nga maintenance nga medication, bisan pa nga ini siya asymptomatic. Ang ginapatigaan karon man sang amon dire nga anti-IGC task force sa binagit sang City Health Office mo ang contact tracing man sa gapon nga padayon, tagin transfer man ini nga pasyente dito sa bahin sang Banwa sang EB Magaluna. So, may ara pa kami din nga mga pasyente, nga siling COVID patient number 5, nga 25 years old man nga babae, dali dito sa Manapon City, tinis kaya, padahin karon nga ara pa sa Ibi Magaluna, bangod kayo sa away pa man nagwa, ang siling nga repeat RT-PCR test, ang repeat na bala, para mabalan kung bala, ini siya ang negatibo, kay man sang June 19, nabalaan, nga ini siya ang nag-positibo. Sa patient number 4 naman, 27 years old nga lalaki, kag isa ka apor in-call authorized person outside the resident, nga nagalisa na pula positibo na dumduman. Amon isa itong Philippine Navy, bala nga nag-bakasyon kung tani, na nagsakay ini siya sa iya single motorcycle, ini siya Lapu-Lapu, pakanto sa Tabuelan. And then, pagaling sa Tabuelan, gisakay ang single motorcycle, kag nagsakay man siya sa Ruro, pakanto diri sa may syudad ng Escalante, wala na siya masugat sang DRRM, sang local government unit, mangod man, nga ini siya authorized person outside resident, pero ang report nga, ini siya ang nag-apit sa iya sining nobya sa isa ka barangay man sa syudad ng Sagay. Kag pagkatapos na pauli sa ila dito sa nabukid nga bahin sa barangay sa syudad ng Cadiz, ang inisya na may ara nga ginabatyag o kung may ara siya nga simptoma. Pagkatapos nga nag-report ang pamilya sa barangay, gikatuan siya sa DHERT. Pagkatapos siya swab test siya pero gin-admit siya sa hospital. Ang natabo ngati nagwa ang iya sini nga result kadtong June 24. So, nagwa nga ini siya ang positive. So, ang iya sila nga nubya, kagang close contact atong father sa nubya niya nga taga-syudad sa Sagay, ginakater na makaroon sa Sagay local government. Gina-isolate man sila, pagkatapos sila, swab test man ining nubya. Ini naman ang apor nga Navy, nga nagali sila Lapu-Lapu, nga sa din nagpositive na, yara karon sa ospital ini siya kasi may ara siya nga simptoma ang iya sining nga balay dito sa nabukid nga barangay, gi-lockdown man sila mga 15 man ka mga persona nga paabot pa karon ang result sa ila sining swab test kalaki patong nobya, kag ang father sa iya sining nobya nga wala pa karon ang result action ereka. Ang patient number 3 naman, isa ka 26 years old na babae, LSI Masalin sa Manila, asymptomatic siya. Dahil mo man ikaroon ngati at naman siya sa EB Magaluna. Pero ang patient number patient number 1 and 2, ang tumalang alin siya isa ka OFW nagaling sa Saudi Arabia, na pala siya na ka-recover na. Ang isa pa ngayon, patient number 2 naka-recover na, patient number 1 number 2 naka-recover na sila. So, may-ari dari subong nga 5 nga active. 5 nga active. Ang 2 naka-recover na action ereka. Good. So, way pataka ko agad sang official nga statement sa Cammo City official diri. Kag subong man dati amo na ang payag ni Mayor Salvador Maling Escalante based sa Facebook sa Biliscani Sugyo Kadisyon nga wala siya dapat kabarakan ang kalisnon tungod man action erek nga
ini sila mga LSI kag OFW sa din wala ini sila makalagaw gid dahil ginrekta na sila iya sa mga quarantine facility. Luwas lamang sa sining isa ka authorized person outside residence nga Navy nga nagaling sa Lapu-Lapu kay ini siya nakapauli gito sa ila say ginugot man to nga bantayan ang ila sini nga pamilya kag gin-lockdown ang 3 ka mga balay sa diyan yara sa ila sini isa gidya ka compound action ereka. Sa wala sang local transmission sa siyudad sa Kabayan sang COVID-19. Tibuas ko ni Pizza 3, pagka Pizza 4 action erek, ika-53 katuig Charter Day celebration sa siyudad sa Cadiz sa ika-53 katuig galing sa 1967. Okay. Sa sunod sa mayor sa magkamaring Escalante sa aton sila nga pagulistorya man sa iya nga wala sang anuman nga mga aktibidad kundi nga magpamisa lamang sa may atubangan sa City Building 2 kag may gyutay lang dito nga mga mensahe abing halin sa iya kag wala sang mga partisipasyon gid kay ini siya pagdumdum lamang kapag kumemorar nga nag 53 years na ang siyudad sa Cadiz pero hindi na para sa una nga gagutok ang tao kada barangay may mga float gid naga-represent sa ila sini nga kung ano nga mga dunang manggat ila sini nga barangay karon iya medyo pananggit kayo pangamuyo lang kag sa gyapon pagpasalamat sa mahal nga Ginoo nga sige sperma ng Cadiz nga pabahin sang probinsya sang Negros Occidental. So, ang misa na lang. Misa na lang siya na kita mo maging importante naging malang subong. Gani. Hindi naman sila nga sige pagkagasto kay man sila ko gani. Kay mayor, kung amo sina medyo mingaw masyatuhod pero at least siya wala sang biktima gid tao kag na-spare gid siya ang Cadiz no kuna ka so sa iya nga gagasto taga 200,000 ang kada adlaw diri sa may Provincial Healing Center sa pagkaon kag subong man sa mga. Okay, balikan ta sa aksyon na Roger Gotib na utod siya. So may ara selebrasyon kung tani ang Cadiz City Starter Day Anniversary galigit mo na siling ko bala may mga okasyon nga medyo ginpaiway na lang instead sa mga kunano pa nga mga kasadyahan na simple na lang ang misa sa Roger. Oo, accepted na lang si Erika kasi kinanglanon gani nga preserve pa nato ng budget kay Pisara Bala sobra pila na lapit na 200 bala mo ang ara sa St. Andrew Park na ginaatipan sang gobyerno ginapakaon ginatagad sa mga panginanglan muna aksyonerek ang ginalantaw karon niya sa siyudad niya kinanglanggit na hindi magsige kagasto aksyonerek na may COVID may COVID patangdaan may COVID social distancing mo importante na mogid aksyonerek amo niya padayon lang niya sa amon sige apon ang libot sa mga kapulisan kagabi mga 20 gid ka mga nagbaylar sa Scorpio, naglimpyo sila kayo na sa ngaga. Tiga-enjoy man sila. Kay daw nakapabalas kuno sila. Kamusta ang panay sa atong kapulisan sa hepe da? Ate, ang ilang bantayan ay terrible gini siya do katrabaho so katama. Pero ano mo na karon kay kinanglanon man nga bantayan mo na silingko dapat hindi na magsige ka pasaway ang aton tininga mga kauturan kay base balas na sa sige na to ka pasaway luwag nga mahulaan ka pa ay base kon mga biktima pa kita aksyon na rin sa mga mabuntay so far sa mga tumatulong nga mga balita diri sa siyudad sang Cadiz. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Roger Gutierrez report. Sa Bacolod, aksyon!
Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Action! Night Patrol! Salamat kita sa Roger Gotip. Tamo na may mga okasyon ko isa nga daw gusto kita ni ang kasadyahan. Tamo na nga tayo tungod sa nga sining COVID-19. Hindi amo ni ang nakahatag sang problema. Ti misa-misa na lang da. Misa na lang da ang patigayon sa syudad sang Calis. Ang report ni Aksyon na Roger Gotip Giradron sa inyo sa karaman sa Life Extension Clinic. Gusto niyong libre nga medical check-up lunes hasta Biyernes o pod sa iradikalidad nga mga medical doctors. Kadto pamasari dara ng Aksyon GA Esteban Building ara ng opisina sa Life Extension Clinic. Kadraban mismo sa Life Extension Clinic, mabakal ang pinakasikat, mapatihan nga vitamin hormone rekomendado sang mga medical doctors. Damo sa balatian nga gidala, damo man sa balatian nga napaayo. Ano ini? Amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3, amo ni siya bali ang produkto sa Life Extension. Mabakal ninyo ini sa bisan di nakabutika, ilabi na sa talang nga branch ng Negros Grace Pharmacy. More information, ikayong lawas dulot sa vitamin D3 sa Life Extension. Pwede ikaw ka-text, pwede ikaw ka-call sa telephone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up, lunes hasta Biyernes, o pod sa iradikalidad nga mga medical doctors, pati ang produkto nga vitamin D3, kadtui pamasari. Dalang Aksyon, GA Esteban Building, ara na ng opisina sang Life Extension Clinic. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Night Patrol! May gabi dira sa kay Rebecca Makapagong Buena Vista. Diretami ako darang akong pamilya sa Moises Padilla, Mama Tasinsya Alvarado sang alin kay Manilin Alvarado Baido. Tami ako dira si Nay Belen Ralin Kagienyen, Acuña Hanoi sa La Carlota City. Alin kay Ramil Ogatis Hanoi. Mr. and Mrs. Ramon Caglilia Taton, Maninoy Rimo, Kagmaninay Clarita Tampipi, Clark Tampipi, Tanan sang Gardenville, Subdivision, Barangay Tangob. Joy Makauling, Maing Gabigid. Mari Rats, Kagpari Rami Milian and family, happy listening. Mr. and Mrs. June Vernasol and family, happy listening. Sa Japan, ara si Anding Ever. Si Iboni Butcher sang Germany, araman. Toto Kimpi Boyko Patigayon, Mayong Gabigid, Maylang dara nga pagpaurok-urok. Country Home, si Stefania, Sami Alib, Lydia Sibulan, Apo Sofia, Samuel, CJ, aling kay Ging Alib. Ang gabi dira kay Lens Iskora. Ga monitor man. Great dira si mama ko Titing Valencia, kagbata ko Keisha Luis Subaldo. Alin kay Novi Valencia Subaldo. Mr. and Mrs. Lonsky Didulo sang Pojaira United Arab Emirates, sa kay Mabel Istrobo sang Hong Kong, Toto Samuel Castillo Armita dira sa Valladolid, sa kay Merly Gonzaga. Nagapaurok-urok din sa Aksyon na Night Patrol program. Hindi man kompleto ang gabi nila kung hindi sila makapaurok-urok pamati. Di. Hukagi. Si Agustin Barayoga, Saldi Riston and family. Si Jocelyn Arisibita Ulak. Si B-Boy Anlap. Mr. and Mrs. Franco Talion and family, sa kay Gemaline Cornell, kay Christopher Redfield alias Ninyo, aragid ka paurok-urok, si Nida Siguanse may gabi, sa kay Joanne Santander Bores, sa Kuwait ara si Cory Bidaha, sa Binalbagan Corazon Villasis Gayo, Jordine Monturio, kapaurok-urokid Pamilya Brillantes, Lula Consig Doria sa Porok Mara Mandaragan, Tintin Friends Soogon Brillantes, Joseph Nabalitan Kasag, Dondon Piliado Ilikin, Nonoy Tamayo Jr., Miguel Lito,
Jose Mongcal Torilla sa Binalbagan, Hassel Ohilia, may gabi, sakay isang hampas lupa sa Taiwan, Bobby Munoz and family, Talisay Mercy, Palacios Relatos, may gabi gid, Gladys Trabadillo and family, Glads, may gabi, Joban Morales, Sitio Bandirahan, Bagay Trinidad, Gihulngan City, Rico Indriquez, Juani Mel, may gabi, Jocelyn Kalamaan, may gabi, Mr. and Mrs. Lowe Di Paula and family, Dunganon Boys, may gabi, Linlin Parlan, sakay Engineer Emmanuel Miraflores Cuales, ang Qatar, Sintos Rada Rose, mananda nga paurok-urok. Watski kay Trujillo, may gabigid. Urok Dahila, Barangay Abonan, Bago City. Emily Cabalfin, Sir Bobby Huarana, miyembro sang ESDAFA, Farm Association, Bago City. Alin kay John Guanzon Buenaventura. Maribic Jones, gamonitor sa Country Homes. Salamat, gid. Jirel Marandi Gadudo, Rogelio Alfar Jr., Aradas Transmitter, Special Action Radio, Ariga Monitor, Barangay 7, Leoneda Cabs, Engineer Arthur Normandy, Santander, Joe San, alin kay Engineer Emmanuel Miraflores Cuales, ang Qatar. Ani Orosio, Jocelyn Liboon Dispoho. Toto da. Sakay Ani Orosio sang Victoria City, ha. Aragi siya Victoria City ka pa urok-urok ini. Night patrol gid ang pamatian nila da, no? Sige, salamat kita sa Diyos nga paurok-urok da. RM Samson, Isla Villamonte, Rowel Lanawan, si Roma, Lisa Joy Ilon Amoroso, nagapa-urok-urok gid pamati. Nonoy Manggubat sa Robilio Taxi, mayong gabi gid. Alin sa report ni Akson Roger Gotiv, yari si Akson Tamon Forte sa report gikan sa Escalante kag Sagay Connection. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol! Field Report! Yari si Akson Tamon Forte sa report. Tamang gabi, please come in. Yes, aksyon, Eric, sa sinilya nga gabi, isa naman niya ka wanted person, ang natigayon naman akpan niya sang tatakbo sang Interoperapedia sang Sagay City PNP, sa isalom niya ni Police, dalom sa pag-supervise si Police Major Albert C. Mag-ong OIC sang Sagay City PNP, sa pagpamuno ni Police Staff Sergeant Jess Arnado, Warrant PNCO, kag Police Staff Sergeant PJ Villanueva. Tapos action Erickson aga, nagpatigayon din silang magbiyahe pakadto iya sa probinsya sa Iloilo, specialmente sa Banwa iya sang Ahoy. Agod nga pagpangitaw din kung pagdakpo ni persona nga wanted nga mo si Loylin Abong E. Panday, alias Toto. Single, 36 anyos, kag residente iya sang Sitio Kanhawan, Isla Isla Eric, Barangay Punta Burik, Banwa sang Ahoy, probinsya sang Iloilo, Hulyo 1, 2020, pasado alas 8:42 sang gabi action Eric, natigayon ining madakpan ining wanted person sang katapo iya sa operatiba sang Sagay City 20, kag sa kaso ya action Eric nga prostrated murder with criminal case number 3079-S. Sa kaso yan na prostrated murder kagin landaan kagin issue yan Honorable Judge Renato D. Nunez, Executive Judge sa Regional Trial Court, Branch 60,
nga nabasiya sa siyudad sang Cadiz kag napistahan ni si Action Eric sang Pebrero 11 tuig 2014 kag may yan sign si Action Eric nga 200,000 ka pesos para sa iya temporaryo nga kayluhayan. Tingog ni Police Major Albert C. sa interview sang Action Radio Action Eric. Kahapon no, nagpatilayo ng atong opisina. Kung rin ibang mga nagpulong sa atong nakatigayin kita nga nakarampot dito sa may sityo Bankawan, no? Sa lahat nisa, parang yakot na po rito ako ang isang atong mga bangka. Natigayin ni atong mga kapal, ining zero, no? Ining si Doyle na po, ipanday. Alias po to, katay-tay yung tiitan niya single, presidente mo sang dito kan Hawan Island. Kanya ito po isang probinsya sa Iloilo. Doon siya, may criminal case number na 3079, tapos headed order. Pwede ka capacity na isyong pag-ex, kag may in-internet yan pang 200,000 pesos. Amo to ako ni Rick Tingog di Police Major Albert C. ang bago nga OIC sang Sagay CPPNP kag subong Action Direct ining suspitsado punong sa custodial facility sang Sagay CPPNP kag magapangatubang sining iya kaso nga pag-atubangon sa Korte Action Direct. Amo rin ako nagulong ma-report sa sining agad di kan diri sa siyudad ng Sagay. Action Bamon po nag-report una sa balita, una sa aksyon. Tabakulot, Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Tamon Forte. Ang balita ng Aksyon Tamon Forte giradulong sa kalawan sang DTX 500 capsule. Ugali ang pagtumar sang DTX 500 capsule may tatlo ini ka mga anti-diabetic properties, guarantee nga napagubo ini sang glucose, vicin nga nagakontrolar sa imo siling nga blood sugar, kag polypeptide nga may kaangay efekto sang insulin. Para sa may mga diabetes, para ini sa inyo, tumar kita adlaw-adlaw DTX 500 capsule. May gabidira sa kay Olive Prado, Gargaritano, kag sa kay Toto Jam Jam. Monitor sa aton kalantaw sa live streaming si Toto Jam Jam. Tamyaw ko bandera pamilya Gomez sa Providence Subdivision Barangay Alihis. Pagtanan nga taga Mapicon Bacolod employees alin kay Jo Marie Caliso Gomez, kay Nong Conrad Abalahon Polhencio and family. Ara siya nagapamati sa aton siling pagpangalaga. Alin sa report ni Aksyon Tamon Forte, sa lawantang report ni Aksyon Stephen Fresquito, live report sa San Carlos City. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, Aksyon, Aksyon Radio, Aksyon Radio. Action Night Patrol Field Reports. Yari sa Aksyon na Stephen Fresquito sa report. Stephen, may gabi, please come in. Ang Barangay 5 no sa gihapon nga naga under hard lockdown sa gihapon ini kag sunod pa sa kay Barangay Captain Ruth Aba sa aton pag-interview kanina nga wala pa sa gihapon siyang clarification kung until when sila matapos sa sining hard lockdown kay supposed to be ining July 4th no ang schedule sa 14 days nila nga pag hard lockdown. So apang since wala pa sige po na desisyonan ni Mayor ni Gustilo kung sa iyang IATF, so wala pa sa klarong schedule kung until when ang pagkatapos ng ining hard lockdown kay sunod pa sa kay Kapinaba nga wala pa sa gyapon nagwa no ang swab test sa sining first family sang ining pamilya sang atong nagpositive. So ang atong kapulisan amo mismo ang nagabantay sa gihapon sa sining the whole Barangay 5 diri mismo sa siyudad sa San Carlos. And sa laing nga bahin Action Eric nga when it comes to peace and order sa karon diri sa siyudad sa San Carlos wala sang dagko nga mga krimen sumo no nga nagaluntad kag mga ginagmay mga petty crimes lamang ang ara sa atong bladder book
apang ang atong kapulisan sa pagpanguna ni Police Major Mark Angelo Ongco, ang atong YC diri sa Ciudad San Carlos sa PNP, nga ang ila focus ara sa gyapon sa mga borders kag ining mga akwan gyapon sa alerto sa gyapon sa sining aton na COVID-19 pandemic since wala pa na lift sa gyapon ining aton nga GCQ diri sa Ciudad San Carlos tungod sa sining mga nagpositibo nga mga anom no bali ka mga pasyente ang nagpositibo sa ining aton na COVID-19 pandemic. So sa karon na so far ang apat ara dira sa ED Magalona kami anom no ang ara dira kag ini mga 36 ka naka-quarantine nga ining amoy sila mga naging close contact sa atong nagpositibo nangin negative man kuno ang results no pa sa kay Dr. Lawrence Portuguese sa rapid test ang atong City Health Officer diri. So nangin negative ang results sa sining 36 ka mga taga Barangay 5 nga ara subong diri sa aton nga quarantine facility sa evacuation center diri sa Barangay Dos Margarita Village daw San Carlos City. So mula mangina karon ang mga pangitabo diri sa Ciudad San Carlos, una sa balita, una sa aksyon, ini sa aksyon Stephen Fresquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Action! Night Patrol! Salamat kinaksyon na Stephen Fresquito sa imo sininga report. Ang balita na aksyon Stephen Fresquito ginadulong sa kalaman sa Mighty C ang alkaray nga vitamin C na pabatudan sa mga eksperto nga tunay natural nga antihistamine properties. Mighty C makabulig para makontrolan tanan nga mga allergies pagi sa pagpanubo sa level sa histamine. Mighty C kag Santo Plus Herbal Capsule para sa maayo nga kombinasyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Action! Night Patrol! May gabi dira sa kay Roth Galeros Rina Hinobes, kay classmate Reggie Hinobes, kay Inday Alay sa Hinobes, kasi mga Hinobes family dira sa Tabao, Valladolid, may gabi igid. Tamiya ko lang si Eli Austrias, Purok Santol Mandaragan, ga monitor ako diri permi sang programa mo. Eli Astorias. Salamat gid kay Eli Astorias. Padayon nga nagapaurok-urok. Alin sa report ni Aksyon Stephen, sa ilota kay Aksyon Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon Radio. Action! Night Patrol! Field Report! Yari sa Aksyon Percival Villamor, line number 3 sa report first. May gabi, please come in. Mayong gabi aksyon ni Rick tagsubong man sa aton suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol ang Pontevedra Negros Occidental nagkandak sa bypass operation sa tong nagligat nga mga inadlaw. Ini nga bypass operation ginapamunuan ini ni Police Captain Nigos upod ang Drug Enforcement Unit sang station kag sang alert team. Sa kagini siya bypass operation nagkandak ini sang Republic Act 9165 alas 2:15 sang hapon dito sa barangay Gomez Pontevedra Negros Occidental. Ini ang bypass operation ang suspect dire aksyon direct ginkilala kay John Ray Misamen E. Rodriguez 31 anyos pumuloyo sang San Agustin Barangay 2 La Carlota City Negros Occidental. Kag ini si John Ray Misamen nabaklan ini sang atong pursue buyer sang isa ka heat cell transparent suspected shabu kag na-recover sa iya posisyon kag control ang apat pagid kasasi sang suspected shabu. 5 ini tanan ang nakuha sa iya kag may-ari sining bugat nga 0.8 gramos nga may market value naman ini aksyon direct nga 9,000 pesos. Kag upod ini ang na-recover sa iya posisyon kag control ang bypass money nga 500 pesos. Kag gilayon man aksyon
gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Action! Night Patrol! Salamat ginaksyon na Percival Villamor sa mga report ang balita na sa Percival ginadalo naman sa Kalabansang Santon Plus Coffee Mix. Mga busin na kabalabang kabong ang isa katasa sa Santon Plus Coffee Mix makahatag sang vitamins, minerals kag insoluble fiber nga kinahanglan sa ato sining alawas. Hindi bango sa kada timpla mo sa Santon Plus Coffee Mix mayara nga soya nga mas kilala nga maayo nga source ang insoluble fiber nga makabulig pagpatinlo sa aton colon o kontinay. Santon Plus Coffee Mix, may kafe ka na, may bulong ka pa. Kapamati kami sa imo samta nagahigop kape. Hoy, tuod ka. Night shift duty ko Action Eric Sumag. Greet ko lang si Valios family, Hacienda Teresita. Din kada sa Sumag na assign na Tuto John si Valios. Durante nga nagahigop ko dala kape sa kapihan. Magabalik kayo sa reportador when we come back. Balik ang report sang Patrol 2 John Diaz. Pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, Aksyon Radyo bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulunod kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Babakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampilikan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalak na.
Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa tabulangan mga bidira sa kay Eddie Gerson Di Paula sa pamilya Humayaw kag diraman sa pamilya Bustamante sa medalya panukoy mga bilang kag mayo nga pagpaurok-urok. Balikan ta ato sa nga patrol to, balikan ta si Aksyon na John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radyo! Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol Field Reports! Aksyon dyan sa Balika Report. Please come back. Pag-isa ka 33 anyos nga lalaki sa bypass operation nga ginkasas ang Philippine Drug Enforcement Agency o Conpedia 6 Special Enforcement Team o CONSET sa Purok Langis, Barangay Baragos, Sulad sa Bacolod, sinigid lamang nga hapon. Ang nadakpan ng ginkilala naman kay Mark Soto, presidente mismo sa mga lugar. Conpedia 6 set team agent, team leader Agent Bambo, nagdangat sang isa ka semana ang casing kag surveillance ay laging kasabatok diri naman kay Soto batapos sila nabaton ang report gikan man mismo sa mga pumuluyo dra sa lugar hindi ang nagaduso sang illegal nga droga. Sa pagpatigaan kay nasang bypass operation ginkumpirma ni Bambo nga may nagluntad nga resistance sa bahay diri sa suspetsado kung sa rin nagtuyo pa ni magpalagyo tub-tub nga nilagsanay ito ni sa corner sa mga operatiba sa PDEA set sa talamnan sang tangkong da mismo sa area sa Purok Langis, Barangay Baragos, Sulad sang Bacolod. Na-recover diri posisyon ka control sining ni Soto ang bypass item, ang isa ka bulto sa ginasuspetsuhan subutanan ginabanta nagabalor 35,000 ka pesos, ang isa ka cellphone nga according to kay Bambo nagamit sining ni Soto sa man transaksyon sang illegal nga droga kag ang marked money nga gamit naman sang mga kapulisan.
inisa ang magapatubang sang kaso nga paglapas sa lahi nagadumay sa pagbaligya kapag upod sang illegal nga droga. Nasaging ka sang bypass operation, sir? Bali, nagkantak kita ni sa series o phishing of surveillance sa iya. Siya man natin kinatutlo nga isa man niya nagabaligya sa purok lang so mo na na-able ta nakapakal sa iya sa subukan daw na patigayon sa bypass operation. May resistance yung part? May ara kay pag signal sa aton nga pusher buyer di officer nga diri na sa skinidalan so kita yung pag-rush up na sa mga nakatagan so dito ginato na corner sa lapit sa tangkungan na. Okay. Anong kategory? Ini sa background, sir? Bali pusher sa street level nga pusher. Sir, ang recovery sa sir? Recovery sa isang ibakal kag may dako tang nakuha sa iya posisyon kag ang aton nga bypass money. Action Eric si Agent Bamboo ang team leader ang pinag 6 set muni ang nagkasasang bypass operation ini si Soto ginakabig ang sa street level individuals ang ato naman nga mga operatiba nagtidugay naman sa report nga nag-engage sa pagbaligya sang illegal nga droga. Balitagikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz una sa Bacolod Action sa Bacolod Action Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action! Good night, ka. Action! Night Patrol! Salamat dyan, may gabi dira sa kay Mercy Tabora. Kag Alma Famo Larcano. Sa kay Sam Hami. Mayong gabigit maman kay Rex Mas Bacolod. Kiss me goodbye, kiss me goodnight. Pagi sa Manong Naxalite Patrol Program. Webes hindi siya magatakop ini temporaryo. Balik ini buwas Biyernes with Loverboy Action Marlon Hinevaya. Podire sa ato mga patrol la unit reporters in action nga nagpangalagad karon nga gabi. Action John Diaz, Roger Gotib, Tamon Forte, Percival Villamor, Stephen Presquito, Action Papang Nixon Town na piloto sa Patrol 2 Crosswind Patrol, News Center Action Dale Salazar, Technical Partner Studio A Broadcast Engineer Henry Spolgar, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner with IT Expert Action JM by King. Transmitter Control Tower sa Barangay Talog, Sulad Sang Bago si Broadcast Engineer Bernie Bilacana sang Batang Suway, back to back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa ngalan sa mga station manager, Action na Magbanwa Production Chief Guest Director Action Rex Cantong, ang inyong ang Korman Action Night Patrol Program Lunes, Top Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanol, kasabihin adios, amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat atis pagtulog, magpakamuyo. Sa inyong pagpakamuyo, dala kami, dala ako, dala aming kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio! Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,